Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Ug dinyo kami via Facebook, YouTube kag sa KK Channel 11. Kag karon sala naman kami batian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari nang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga residente nga na-trap sa sulod sa ilang mga balay gini-rescue. Dalan, hindi malabyan bangod sang baha. Bagyo nga Egay, isa na ka super typhoon. Computer shop nga nagapanghimo sa peka nga business permit, natumod na. Paglakip sa presidente sa Panay Guimaras Negros Bridge sa iyang zona, ginpasalamatan sa mga opisyales sa Negros Occidental. Kahag sa good vibes, masobra sa 800 ka mga atleta sa Region 6, nagpadulungan sa Marikina City para sa palarong Pambansa 2023. Inataran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Egay ang isa na ka super typhoon. Sa Huwebes pa ini ginapaabot magagwa sa Pilipinas. As of 1 p.m., ang bagyo nga Egay ang yara na sa 230 kilometers east sang Tuguegarao City, Cagayan. May kabaskuhon ini nga 185 kilometers per hour kag pagmadlos nga 230 kilometers per hour. Ang eastern portion sang Babuyan Islands ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5. Tropical Cyclone Wind Signal number 4 naman sa northeastern portion sang mainland Cagayan kag iban nga parte sang Babuyan Island. Ang iban nga mga parte sa Northern Luzon ang ginpaidalom sa signal number 3, 2 kag 1. Wala na sang lugar sa Visayas nga may storm signal. Ang southwest monsoon ang ginpabaskog ni Egay nga nagadala sang monsoon rain sa Central Luzon, Southern Luzon kag Visayas sa masunod nga 3 ka adlaw. Si Egay ang gina-forecast nga malandfall kun malabay malapit sa Babuyan Islands, northeastern mainland Cagayan area karon sa gabi o kun buwas sa aga. Ginapaabot nga magagwa ini sa PAR sa Huwebes nga adlaw. Sa number 9, Labor Union sang Seneco wala ginakilala ang katapos ang Interim Board of Directors. Ginpakilala sa mga opisyales ng Seneco Union of Rational Employees o CONCUR ang ilang bago nga legal counsel nga si Attorney Joseph Brian Perez matapos man ang pag-ilis kay Attorney Ray Gorgonio. Ginkondenar man sang grupo ang ginhimo sa ilang mga kaupdanan sa union nga damlag nag-file sang notice of strike. Suno kay Marby Cabardo, acting president sang CURE. Ang mayorya sang katapos ang union ang naghandom sang kalinong sa piyakman sa nagaluntad nga konflikto tugas ang joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Iyagin sila nga ila ginirespeto ang panindugan sang nagapakilala nga Interim Board of Directors apang ang ginakilala sang National Electrification Administration amo lamang ang ila gina-recognize kag karon gina-negotiate tupod sa Prime Electric angot sa JVA nga mag-aagi sa natalana nga plebisito. Now, whoever will be given that authority by the National Electrification Administration and in accordance lang sir sa guidelines man ni NEA, siguro amo lang na iya ang isundon manamon nga mga empleyado. So we are hoping nga ang amon nga CBA will be respected and will be implemented man by the management. So that's why negotiating kami sa subong for the security sa tanan nga empleyado in case madayon man gid ang GBA. Sa number 8, ginapasalamatan sa mga Negrense officials ang pag-prioritize ang presidente sa Panay Guimaras Negros Bridges. Sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Lunes, iya ginpahayag nga sa iya administrasyon kabahin sa iya nga priority ang pag-construct sang Panay Guimaras Negros Bridges nga nagalaba sang 32 kilometers. Iya ginpahayag nga kabahin ang pag-prioritize sang physical connectivity sa idalom sang 8.3 trillion nga Build Better More program.
para maduso pagid ang economic growth. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, duha sa zona sang presidente ang labing maayo sa Negros Occidental, ang PGN Bridges kag ang calibrated importation sang agricultural products. Gindayaw naman ang Representative Alfredo Marañon III, Francisco Benitez, Dino Yulo kag Mercedes Alvarez ang pahayag sa presidente sa PGN Bridges. Suno kay Marañon, nagalaom siya sa announcement man sa presidente bahin sa duga nga mga trabaho. Ginsiling man ni Benitez nga maayo ang zona sa presidente labi na ang bahin sa inflation nga napahagan-hagan. Sa number 7, may natalana ng OIC sa City Agriculture Office kasunod man sang pag-suspend kay Attorney Goldwyn Nifras. May napili na si Mayor Albi Benitez nga magatalos kay suspended City Agriculturist Attorney Goldwyn Nifras. Si Nifras ang ginpaidalom sa 60-day preventive suspension sang ginpasakaan sang kaso nga grave misconduct may kangtanan sa unauthorized rental fee sa ginapahulam nga traktora sang syudad. Hindi anay luyag nga hingadla ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu ang mangin officer in charge sang City Agriculture Office nga may familiarity na sa pagpadalagan sang opisina. Dugang ni Chu nga kasubong sang prioridad sang alkalde, ginalauman nga makahimo sang tikang ang magatalos nga pamuno sang City Agriculture Office sagod nga mapanubo ang transfer kag storage cost sa delivery sa mga utan sa merkado nga sarangman makapanubo sa presyo sang pagkaon. May familiarity naman na sa mga department, so padayon na ng mga nakulihan. Mga priority din na action na gusto ni Mayor. Like the food security do mo earlier nga pronouncement. Oh, may naka-line up si Mayor like ang mga programa bala parte sa vegetables bala na mapabarato ang pagpadala bala. Ang cost sa transfer cost bala, ang delivery, mga storage, mga Sa number 6, kaso nga homicide ng ipasaka batok sa live-in partner nga nagtiro patay sa karelasyon sa iya kahagugma sa Barangay 35 sa Bacolod City. Naabtan mismo sa manubaligya saging nga si Junary Canillas nga live-in partner sa kwarto sang karelasyon sini nga si Ian Tigulo kabangdanan nga iya gintiro kag napatay sa Barangay 35 sa Bacolod City sa Biyernes. Suno kay Pulis Major Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 1, love triangle kag pagpangimon ang motibo sa krimen. Dugang pa ni Bonilla nga sa nagligad nga tuig sa nakaluwas man ang biktima sang gintiro sang sospek. Buwas na talana pasakaan sang kaso nga homicide ang nakapalagyo nga sospek. Kung nakita natin, love triangle isa or crime of passion. Ang biktima, dahil tambay lang mo na dira sa Ilabalay, bantay sang bata niya. Kalipiti mo na bala. Caught in the act ng live-in partner nga para sa sulod sa kwarto. Sa number 5, computer shop nga ginaligar nagapameke sa mga business permits sa Bacolod City ang natultula na. Na-trace na sa Bacolod LGU ang computer shop nga ginaligar nagapameke sang business permit. Wala anay ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang lugar kag ngalan sa mga computer shop. Pero ginkumpirmar ni Ting nga may ginauyatan ni sila nga ebidensya nga video sang pagpameke sang dokumento. Plano sang syudad nga magpatigayon sang entrapment operation. Suno kay Ting ang mga persona nga nagapameke sang business permit ang pwede mapasakan sang kaso nga falsification of public documents. Damlag pa, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga may 90 na sila tanan ka mga business permits nga natukiban nga peke. Padayon ng inspection sa Bacolod Permits and Licensing Office sa mga business permit sa mga establishmento sa syudad. Sa number 4, nagsapol kaina ang presidente kag chief executive officer sa more power sa provincial consultant for energy and environment concerns angot sa joint venture agreement sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated.
Sunod kay Provincial Consultant, anay Gobernador Rafael Lito Cosculuela, may pagbayluhanay sila ni Roel Castro nga pamuno sa More Power angot sa ilang mga pananaw sa JVA. Sunod kay Cosculuela, iyagin padangat kay Castro nga kinahanglan sa More Power o kon Prime Electric kasubong Seneco nga sabton ang mga palamangkutanon angot sa JVA. Iya man sila ginahaylo nga magpatuman sa matudtuod nga dialogo sa yadtong mga hindi pa kumbinsido sa JVA. Sila suno kay Cosculuela ang magabalik pa. Patahag naman ni Castro, nagbisita siya sa provincial consultant para man maklaruhan ang mga isyu angot sa JVA. Hindi pa man sa karon lubos nga natalakay ang mga ini, pero para sa iya, may bukas nga panghuna-huna si Cosculuela kag hindi inilubos nga nagapamatok sa JVA per se. Sunod kay Castro, ang iya nga pananaw amo nga may mga bagay si Cosculuela nga luyag pa nga mapatpat antes pa man siya makadesisyon kung para o kung hindi siya sa JVA. Siguro, well, then, probably not really specific, but at least the things na the governor wants to know, no, like sa management. I mean, how do you do it? Like, let's say, the problem of Seneco now, which is the high systems loss. No, so he wants to know if we come in, ano bang gagawin namin? What will we do? How will we do it? It's not just saying that we will bring it down. No? So that's the level of discussion, no, that we had kanina, and I said, sige, we will prepare. Lahat naman yan nandyan na, no? When it's just a matter of arranging it, no, and aligning it, no? I would say to the discussion natin with the governor kanina. Sa number 3, mabunok man ang pag-ulan sa surgabahin sa nga probinsya. Sa Sipalay City, may mga canopy tents nga ginpanglupad. Ginlupad ang ini nga canopy bangod sa tuman kabasko nga hangin kahapon. May dala pa nga mabasko nga pag-ulan. Gintingwaan pa nga punggan sang staff sang isa ka food stall sa syudad sang Sipalay na sambit nga canopy apang ini ang ginpalid sang hangin. Biyernes pa lang nagsugod ng pag-ulan sa Sipalay City tubtob subong adlaw. Wala pa man sa may na-record nga casualties ang Sipalay DRRMO. May mga puno sang kahoy nga nagkalautod, apang gilayon man nga nahawanan. Sa number 2, hindi magdubo sa 400 ka pamilya sa Bacolod City ang gin-evacuate bangod sa pagbaha. Epekto man sang Bagyo Egay sa syudad. Nagapanawagan naman ang pamuno sang DRRMO nga kung kinahanglan dapat magpatuman na ang mga kabaranggayan sang preemptive evacuation bangod sang maulanon nga panahon. May report si Nico Delfin. Nasaksiyan mismo sa mga rescuers ang pag-anod sining hayob-hayob sa magsakang tubig baha sa Lupit River sa Purok Neptune sa Barangay Singkang Airport kay inasang aga. Wala sang tawo sa sulod sa naguba nga hayob-hayob. Pero nanawagan na si DRRMO Head Dr. Larnie Pornan sa mga kabaranggayan, ilabi na sa mga nagapuyo sa mga flood-prone areas nga mag-evacuate samtang timprano pa agud malikawan ang peligro sa pagsaka sang flood water sa pag-ulan tugas ang Bagyo Egay. Na ma-preemptive na lang, hindi na sa magbulat nga budlay per subong budlayan kami mag-evacuate kay because nga ang amon mga salaki hindi makasulod except for the dump trucks na tag-as. So iba naman nga rescue vehicle hindi man siya kasulod like the ambulance, the L3 namon sa kan. As of 3 p.m., masobra na sa 400 ka mga pamilya ang nadala sa mga separado nga mga evacuation centers sa Bacolod. Padayo ng monitoring kag rescue operations ng DRRMO upod sa BFP kag mga rescue organization sa 14 ka mga identified flood-affected area sa syudad. Plano sang syudad nga ipadayo ng pagsuspend sang klase kag ang pag-report sa obra sa mga government employees tubtubwas bangod sang bagyo. All vessel tanan gina-advise nga to not to go to the sea or kunara na sa kan mangita sa sang pwede sa kapanago.
Kay grabe gid subong hangin. Actually kaginas Magluwa sa mga evacuation areas, nakahanda naman ang mga relief goods, mga bugas kag dilata, pati na hygiene kit sang DSSD para sa mga evacuees. May mga LGU man sa Negros Occidental nga nagsuspend sang klase kag trabaho bangod sang pag-ulan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pila ka mga lugar sa Bacolod ang ginbaha kay nasangaga sa pagbunok sang ulan. Isa na diri ang sa may Purok Mar sa Barangay Singkang Airport. May pila ka mga residente nga kinahanglan pa nga i-rescue bangod wala makahingagaw sa pagbiya sa ilab balay. May report si Romeo Subaldo. Amo sinikakusog sang tubig sa idalom sang Taytay sa may kilid sang Lechonan sa Singkang Airport sa Bacolod kay inasang aga. Lapit na mag-awas sa dalan ang tubig sa suba. Sa mismo gwa sa Gaisano City Mall, daw nangin dagat. Kada may salakyan o truck nga malabay, daw nagabalud ang tubig. Ang inigatigulang nga lalaki, ginabalan sang iyang mga kaigod nga magbiya na sa kilid sang suba, kaya nagadalom ang tubig, pero okay lang siya kuno. Mas saka na siguro dapat na yan eh. Kaya ito pag-iwa nga asawa ko ba? Sa mga to? Hindi na? Bas hindi ta kapakot galing? Naghupa na eh. Sa kangina din na stand tubig aw. Kasaka da. Ang yaabi misis kag anak nga babae nabilin sa ibabaw sa katop sa ilang balay. Ginaukay niya ang nagasupon nga mga basura sa kilid sang suba, kung hindi kahoy, plastic bottles kag styrofoam, ang nakalasala nga mga basura sa idalom sang Taytay. Ang ini nga babae nagatiniil kag nagakurog, wala na siya makasuksok sang simagol. Naghingagaw na siya gwa kay tagaliog na ang tubig sa ilang balay. Di pagalina mo niya sa balay, diri na sa ang tubig sa tiog ko. Oo, tapos nagwa na lang kami nga tatlo sang isa ko kabata kung sang bana ko. Madasig kuno nga nagsaka ang tubig baha, pensar anay nila, hindi na magsaka ang tubig. Nag-inabot ang mga rescuers sa Bureau of Fire Protection, naghingagaw butang sa lubid para mapang isa-isa kuha ang nabilin ng mga tao sa sulod. Ang ining lalaki nagasala. Halin siya sa trabaho, ginbalikan niya ang iyang misis kag anak nga na-trap sa sulod sa ilang balay. Dali sir, sir? Kaya nalabot na ito ilang sir? Di ka kontak ka pa siya, wala na? Pag walang gate. Tinong bali ha? Nalabot na itong tubig, isaka na gani. Si Nidyo Banaag, isa ka youth leader sa Purok, ginlangoy ang baha. May nagabusong, may senior citizen, kag may kabataan nga nabilin sa sulod sa ilang balay. Nagdesisyon na lang siya nga itugyan na lang sa rescuers ang pagkuha sa iyang mga himata kay delikado na katama. Ang ngod ko, isa ka 6 years old. Kagang ako niya lola. Apat. 76 years old. Kag may arito sila mga lalaki nga nabilin. Ako nag-try lang ko nagwa ay para kato ko nalang din si mama. Okay naman sa. Kaya ako kabalo mo ka maglangoy. Ang iya kaingod balay nagtulo ang luha sa ginpahibalo niya nga ang ila balay atop na lang ang kitaon. Sa amon gid ba lang ato ko ay nagit. Nalapawan. Nay nalapawan na to ne. Oo, nalapawan na itong balay. Sa nimigad bala. Ang ating madalom nalapawan. Ang amon lang wala. Tinga mo ko ba nalabot ko ray. Para ka lang mga bata. Ano ba? Sino to bilin sa balay mo? Oy, ang iya mo kadwa ano na makadwa na ng tanan. Balay mo lang ibalay mo na ka. Suno kay Margie Montaño, July 22, 2017, amuman sili ang natabo. Nagsaka ang tubig sa suba, ginbaha sila gani, nagbiya man sila sa ilang nga mga balay. Siya lapaw sa akong ulo. Lapaw na sa ulo, gitang tubig. Galing kay nakakabit ako sa iya. Tiog na asta. Tapos nagitugay, pagwa nyo lang, nagsaka, nagid. Nagsaka nagit. Iba wala nakagwa. Oo, ito na trap. Pati hinuptanan bitbit man sa mga residente, mga motor, refrigerator, kag iban pang appliances ilagin pang salbar. Sa tubang sa mall, may lamesa, pulungkuan kaguba nga ref nga nagalutaw sa baha. Sa tunga sang dalan nga ginbaha, may na-stranded pa nga armored vehicle, may unod pa nga kwarta, gani ginhingagaw rescue. Ginpahibalo ang mga residente nga alas 3 ang hapon, may high tide gani, dapat ang tanan magbiya sa ilang mga balay.
karon na tao ba? So dapat mga temprano pa makagwa na ta. Dapat mag-auntaran, sir. Pagbaon na tanan. Las 12:30, nag-amat-amat tahaw ang baha. Ang mga matagas nga mga salakyan, nakaamat-amat na tabok sa highway. Ginabisuhan ang mga residente nga kung mahimo, magbiya lang anay sa ilang mga balay kay hindi mapaktan ang hinali nga pagbuyo sang ulan. Sa Good Vibes, yato na sa Marikina City ang delegates sa Western Visayas para sa Palarong Pambansa 2023. Target nila nga mangin kampyon pagi sa pagdaog sang kadaman sa mga gold medal para sa nagkalain-lain nga mga sport events. Sang 2019, third ang Western Visayas sa National Capital Region kag Region 4A. 813 ang kabilugan nga delegation sa Western Visayas, 539 diri mga atleta, 131 ang mga coach, assistant coach kag mga chaperone, 143 naman ang technical working group members suno sa DepEd. 190 ang mga atleta gikan sa Negros Occidental. July 29 tubtub August 5 ang hinampang. Suportado naman sa Negros Occidental ang mga atleta sini. Suna kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagpain ang probinsya sang 8 million pesos para sa ilang nga transportation, pagkaon kag iban pa nga kagastuhanan. Ginahaynos ng gobernador ang mga humalampang nga ihatag sang ila o kung ihatag ang ilang masarangan para sa bugal sang ilang nga pamilya kag probinsya. It's true nga ang kada LGU kung sa diin ang aton nga mga athletes sa naghalalin may mga budget man sila nga gin-allocate, no? Kaya daw abugal man na sang kundi silang LGU, even ang schools ang sports division, no, nga kung sa din ang mga athletes naton na nagalid, so ang mga parents, ambag na nagasit-kasi isang funds para sa aton ng mga athletes. More of the pride of representing, in this case, the province or the region. I think that's good enough. No? And some of them really see sports as a profession. That's where they will get their monetary gains later. Barbs, after man sang 3 man katuig nga wala ito nakapatigan sa Palarong Pambansa, at least na matigayon na gid sa Marikina City. Kag syempre, Nick, bilang part ng Western Visayas, we wish all our athletes the best. Yes. Dalunin na ang kadalangan sa pugar sa atin. May reward man o kon wala. Kag amuyad to mga balita sa Negros sining adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.